government nagpagwa sang guidelines para sa mga maghahatag sang speech sa Dinagyang Festival Program. Mga politiko, limitahan lang sang 2 ka minuto sa dinagyang. Si Rujumar Sukal dito nakatutok. Una na nga gipahayag ni Iloilo City Mayor Jose Espinosa III nga imbitado ang tanan sa Dinagyang Festival, kaalyado man o kung pangontra sa politika. Invited ang tanan. May official letter kita nila siya. Tanan. Biskan kontrata ya kag okay lang. Apang sa ginhimo nga programa para sa Dinagyang highlight sa Domingo, matalupangdan niya si Iloilo Governor Arthur Defensor kag duha ka nagapadalagan senador gid lamang ang gintagaan sang tion nga makahatag sang ilang mensahe sa Dinagyang Grandstand. The welcome address, the message of the mayor and the governor, and then the messages of our guests of honor. Sa final press conference para sa Dinagyang Festival, ginpahayag sang protocol officer sa syudad sang Iloilo nga may yara na sang guidelines nga ginpagwa ang Iloilo City Government sa mga tagaan sang tiyempo nga makahatag sang mensahe. Pagalimitahan man sang 2-3 gid lamang ka minutos. Ang speech kag dapat wala sang komento politikal. Hindi naman dapat nga mag-acknowledge sang mga bisita, ang speaker o kun ang guest. Tungod nga ang alkalde gid lamang ang makahatag sang acknowledgement. We just facilitate more, we are more on the sa aton nga mga ambassadors no, sa aton diplomatic corps and our VVIPs. Sa local, hindi kami sa gahandle sa local. Napulo ka diplomats ang magapadulong sa syudad sa 2 ka adlaw nga highlights, samtang 7 naman ka national politicians ang imbitado mismo sa Dinagyang Festival sa Domingo. Wala man ginsabat sang protocol officer kung imbitado ginman bala ang kongresista sang syudad sang Iloilo sa programa. Hindi mo mga Upod kay Romel Porquia, Roger Mar Sukal dito, 1 Western Visayas.